Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol. Salamat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na buntag para bati region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 15 minutos karon kadlaw Lunes petsa 4 bulan sang Enero Year of the Ox sa tuig 2021. Lunes namang edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team, aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila, sini nga pagdurong sa pinaka-ulihi labas na tipo naman nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sini ka polisan, Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kagdurunggan oras sa kagabiyon ng aton sini nga patrol to Crosswind Patrol. Kaya na pa nagkadambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan, liwat naman naton nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Para si Action Jan Diaz nga mag-responder, back to back sa aton nga piloto waswas lang koromay, Aria lang kon mais,
Aksyon Papang Nixon Tahom. Obda man kita sa aton sining nga pagbantay sa mga balita pinaka-latest sa nasyonal kag sa internasyonal. News Center sa Aksyon Radio Bacolod sa Lunes naton sining pagpangalagad. Builog nato ang puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of course, obda man kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagan. Inyo siningang kurman Action Night Patrol Program, The Return of the Comeback. Ako naman si Action Eric Magbanwa, of din ninyo ako sa nabilin, isa ka oras, 13 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Balik eskwela na ang aton nga mga estudyante, balik trabaho naman ang aton nga mga empleyado sa gobyerno. After sang malawig-lawig nga bakasyon nga naangkon sang aton nga mga kaaksyon, ilabi na ang nag-obra sa gobyerno. At least bisan paano naka-relax kadali. And we are happy to note karong gabi nga as of today, wala sang gin-record ang Bacolod nga biktima sang COVID-19. Bot silingon, 0 victim subong adlaw. Ang syudad sang Bacolod kung COVID-19 ang pagahambalan. Maayo ini nga balita para sa aton. Bisan paano ang ginakakulbaan sang Department of Health halin pa sang Pasko hasta sa natapos ang bagong tuig nga basi kung magasaka ang biktima sang COVID-19 tungod nga ti ang tawo do hindi mapunggan nagaibual nga daw subay ginukay ang balay. Pero we are happy to note nga hindi gid man dako ang na-record sang DOH sa mga biktima sang COVID-19 before and after sa pagsaulog naton sang bagong tuig. As of now, ang Negros Occidental as of today daw anom lang na record na biktima sang COVID-19. Updan ta ini sa pagpangamuyo. Again sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor karon nga gabi, ang aton gyapon nga hingyo sa inyo, sundon ta lang ang health protocol. Durante nga daw wala pagid sang klaro ang vaccine nga i-inject sa aton para malikaw kita sa virus nga COVID-19. Apisar nga ti maiba na yang mga na-injeksyonan na, nabakunahan na. Pero kita nga mga pumuluyo nga nagaobra sa panghigaron, way pataya ma-injeksyonan sang bakura kontra virus COVID-19. Amo na nga i-maintain talang gid. Please, i-maintain talang ang nubo nga record sang COVID-19. Ang ato malandi actually worry ang mga LSI, ang aton nga mga OFW nga nagapauli sa iban nga lugar, nga magapauli diri sa aton. Amo na kung kisa nga aton gid nga worry. Amo na nga aton nga kulbaan. Ang mga pungsod na nga may mga travel van na sila nga gin papanaog tungod sa another strange nga daw por may nagasiling nga daw hindi giman gani niya kululbaan mo. May nagasiling nga kululbaan ni ang nagbata nga virus ang COVID-19. Pero may mga expert nga nagasiling nga hindi dapat magkakulba ang aton nga mga pumuluyo. Nevertheless, importante halong lang kita. Halong kita, sundon talang ang health protocol. Ang health protocol nga ginaayo sa aton, amo mo lang ina ang temporaryo
panguntra naton durante nga waay pa kita ma-injeksyonan, waay pa kita mabakunahan sang vaccine kontra COVID-19. Pero karong adlaw do kanami i-report ang Negros Occidental may 6 lang na lang ka na-record as of today. Ang Bacolod, 0. Medyo good news ini, but again, hindi na tayo maghatag kumpiyansa kay ang virus, remember, hindi tayo makita. Ang importante, again and again, suliton ko, sundon talang gihapon ang health protocol. Kamusta ang inyong Christmas? Kamusta ang inyong New Year? Iban medyo kapoy-kapoy gid. Iti hindi gid malikawan kung kaisa ang pagtilipon-tipon sa pamilya. But we're happy to say nga although nga may ara nga pagtinipon-tipon, pero ang mga ginatawag nga immediate family lang bla. Ang ara lang nga pamilya sa balay, why na nag-imbitar sa iban pa nga mga pamilya na every time sa bulan sa Disyembre nagatililipo na may mga reunion, Christmas party. At least ang tao daw na edukar na gidman pag naintindihan nila kung nga ang ginahimo inis sang gobyerno ang mga amuni nga sahi sang tradisyon naton because sang virus na hindi naton makita. Mula na ang pinaka-importante, halo lang kita, social distancing, hugas kamot, sok-sok face shield, sok-sok face mask. Ayos! Karon nga hapon, medyo naggulo-galom ang aton kalangitan. Hasta karon nga kagabihon, may mga porsyon sa Bacolod sa Negros na may mga galom na bakit anaton sa kalangitan. Tulo temprano pa, nagtulo talithi, way makita LPA, way kita weather disturbance, magluwas kati hindi balikawan kung kaysa ang pag-ulan-ulan, pagtulo talithi sa pila kabahin sang aton nga pungsod Pilipinas. Hindi malikawan kung isang trangkaso, no? Kung isang kumang ubota, may sipon ta, hindi nakulbaan na ta. Kaya kasulod sa pinsar ta, pura palayo lang. Kasi kung may COVID na ta, hindi na ubota, sipon ta. Pero inaiya, dalasang panahon. Hindi malikawan kung adlaw, purteng init, pagkahapon ulan, kung kasulay-sulay ka sa ulan, hina ang imo immune system, ito laban kagil sa trangkaso. Ubo, sipon, kung kaisa, may huluhilanat. Sa tuod lang, sa sinong katao nga makaubo-ubo lang, kapasolusipon daw ang paminsaro niya, galupad, nagkantos punto niya ba, si kung may COVID ko. Pero again, inadalasang malain nga panahon. Pag hindi mayong klima subong. Init ko nadlaw, tugnaw kon kaagahon. Ayos! As far as Bacolod City and Negros Occidental is concerned, bago lang pag-sug-araw naton sang bagong tuig, so far so good. Ang mga biktima sang firecrackers, hindi mo gid may malikawan. Pero ka-jutay lang kumpara sa nagligad nga mga tinuig. Indiscriminate firing. So may isa ka pulis subong para sa hot water. After nga tito ginreklamo sa tupad balaya, nagpalupok siya. Huwag na siling ko daw. Ang pulis to nga ginaimbestigar, I think di siya na-assign sa Silay. Silay nga pulis, pero do diri siya nagpalupok sa area sang Talisay. Ginreklamo sa tupad balaya. Nakalabot sa Chief of Police, nakalabot sa Internal Affairs Service, siya subong ang ara sa hot water kag subject sa gatawag nga pre-charge investigation.
Kaya ini kay ti Internal Affairs Service gid ang mag-usisa sang iya kaso. Remember, nag-guest naton sa police files. Nagligan kasi mana si Police Colonel Calixto Mabugat, ang Chief of Staff sang Internal Affairs Service sang Camp Crame. Kung sino man ang police ka nagpalupok sa hindi ya duty, patay kang bata ka, kay kasuhan kagid sang administrative case. Why labot sang criminal case. And remember, may order si Chief PNP devolved sinas na within 60 days kailangan ma-resolve sang Internal Affairs Service ang pulis na nagpalupok sang armasya sa tion kag adlaw sang bagong tuig. Ini sakit-sakit nga sa ulo sang pulis na concern. Kinanglan ang pulis nga subong ginapatigayon ang pre-charge investigation. Kinanglan ma-convincer ya. Kinanglan may convincing power siya na ma-convincer ya ang Internal Affairs Service na wala siya kapalupok armasya, although nga may ara nga complainant. Sa una, ang kaso nga ginapal sa administrative, grave misconduct. Subong hindi na grave misconduct ang ginapasaka nga kaso administratibo sa pulis ka nagpalupok, kundi conduct unbecoming. Kaya kung conduct unbecoming ang administrative case na ifasi sa kapulis na nagpalupok armasya, tantamount for dismissal from the service. Amo nang kinalain sang conduct unbecoming sa kaso administratibo nga grave misconduct. Kaya sa grave misconduct yati mga maximum kag minimum penalty na mong. Ang maximum ti suspension ang minimum sila daw demotion, masala. Pero kung ang administrative case nga i-file sa isa ka pulis ka nagpalupok sa armasya, conduct unbecoming, bugto orangos ni sir. Kung hindi gid bakod ang ebidensya, kag kung hindi ya makonvincer ang investigador sang Internal Affairs Service, baldabid gina siya, kakas gina sa serbisyo, sigurado. Pero of course, due process will follow. May mga pre-charge investigation na after sina, summary hearing proceedings, and after that, kung anong resulta ng summary hearing proceedings, muna na ang pagpabatbat sa pulis kung magapadayon siya sa serbisyo or kakas sa serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! So far daw, mamra na siyang sa kapulis, no? Nga nagpalupok diri sa Negros Occidental. Subong tayo Chief of Police, nagabulig man o sisa. Saan ito ang Chief of Police, no kitagaan na 5 kadlaw nga tapos-taposon niyang investigation niya. Makita na ipag idirabi mo niya na, no? Sa kaso, sinisang pulis ni. Kaya kung mag-isol ang complainant, i-isol yabi ang kaso sa pulis, nga ang permiro siya nagreklamo sa pulis nga nagpalupok to. Kung magsulod sa pinsarya kag sa ulido malupay pa yan siya, basila siya nga sir, hindi na ako mag-file kaso sa iya. Bawion ko ng kaso sa iya. Pwede mabawi na sang complainant ang iya kaso kontra sa pulis. Sa kaso na iya nga kriminal. Pero sa administratibo, motopropyo, ang Internal Affairs Service, amoya ang magaserbi nga private complainant in behalf sa tong civilian nga nagreklamo kontra sa pulis. Mo nang pinakathag nga ginisplikar sa ako ni Colonel Calixto Mabugat. Kung hadlok ang complainant magpasaka kaso na siyang una nang nagreklamo sa pulis nga nagpalupok, be it. Pero motopipyo ang pulis, ang Internal Affairs Service investigator, amo ang magaserbi nga private
complainant sa kaso kontra sa pulis nga nagpalupok sa armas lutang. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Pantawon tani kang sundon tani kung anong dalagan sang kaso sa sining isa ka pulis nga nagpalupok sa iya sining service firearms. Sigurado kung may 5 lang ni kabaliswa ang pulis sa ginatulugan niya sumong may pagbulo baliswa ni mo. Masili sa krus kong lingon, inaano man ko nga nagpadala-dala man ko sa buot ko yung nagpalupok ko yung armas man. Mga biktima sa stray bullet kali nga na-record man ang aton nga kram-krame pero hindi diya sa Western Visayas I think sa iban nga mga probinsya kag sa iban nga riyon. Aluy ko to sa tong bata bala nga napatay nga naigo ka ba stray bullet ito daw Lanao to, Lanao del Sur del Norte para sa Sagwa Balay gampang 31 gid gampang sa Sagwa Balay nila gito yata niya pang alkansiya ya ngala na sinanay nga nag baro-ro gulping bata to I think 12 years old sabi nila kung ano lang pila sa ulo sabi nila kabunggo lang la tapos ginigsirihan may bala nga nagatinler sa ulo sang bata yun pa kwanto yun pa examine to ang slag na na-recover sa ulo sang bata nga napatay amak mo no ang atong mga kapulisan ang atong nga mga law enforcement unit every time sang Pasko every time sa bulag tuig daw na-educate naman sila mo na blang abisan daw katol lagi ng palad mong tudlo mo magpitik gatilyo sa armas mo hindi na pasalos pinsan nila nga maglupok ni armas mo daw wala man lang karason-rason basya mo pa ni ang ikahalit sa ako na mo nang subong ginatakos ka ginadumdum sa aton nga mga law enforcement specialmente sa bulan sa Disyembre adlaw sang Pasko kag ang adlaw sa pagbulag sang tuig kag pagsugalaw sang bagong tuig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Nalipat ko to Station 4 Blood may ulihing report I think ulihing report Station 4 to may ara nga indiscriminate firing blam ito may nagpa-blatter to nga do may na-recover nga slag sa isa ka armas luthang so hindi lang gid ko sigurado no basta ba na blatter to anyway itugyan na sa aton nga mga kapulisan ano na nga ang aton subong kapulisan daw na hadlock lagi man sa nga actually pabalik-balik na nga direktiba duga naman nga mga directives bisan sino pang Chief PNP nga mabulos da pabalik-balik na nagyapon nga rejoinder kag reminder mali ka na subong nga tuig ni kaya nagliga nga tuig daw mamanin tabo wala ka na isang muscle taping mo daw gina-discourage sa subong nga ang muscle taping ito yung atong kapulisan niya katugturo lang kansindi naman sila kabaro man sa armas nila mo san o kag di nila pwede magamit ang armas nila sa una na nga mga I think 2018 nag-uso pa na sa unang mga muscle taping punta ka ba ka armas vlog na putos ka scotch tape lagi na permahana kung maglupok na yun na lang explicar mo nga naging palupok mo na anong rason may rason ka amo na bla kasi mong ginadiscourage ng muscle taping kaya hambal sa mga nagalabay ng mga Chief PNP nakabalo naman ng pulis kung ano matabo sa ila o nalang sa kapinalupok sa armas nila nga hindi man sa ila sininga duty. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ang aksidente sa adlaw sang before after New Year do kadamo gid no naglanabo sa aton palibot-libot
Sang Bacolod ka probinsya, worse kay may mga nagkalamatay pa. Grabe, no? Nasiling ko permi, halong, dala sa lakyan. Kung nag-inom, hindi na madala sa lakyan. Ano bla? No, kaya ko sa nga bas katigulangan ang aksidente kung ay sa lawas ang tao. So kung naghalong ka, maksidente ka, hindi ka tamaan. Ayos, i-check tayo ito sa nga patrol to, ito sa nga crosswind patrol. Kamusta ko tayo paglibot-libot ni Action John Diaz. Ano, sigurado ko tawhayang Bacolod, no? Tawhayang Bacolod kag kabalo ko ang Bacolod sa bang basi kung wala sa lakyan ng gabiyahe. May nagkasabiyahe pag pila na lang ako bilog. Check na nato sa nga patrol to, observation report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Dari sa Action John Diaz sa Patrol Observation Report. John, mahingabi, please come in. Ari kami di action ni Reka. Ari na kami di sa kilid-kilid sandalan. Ari kami dari ang kaayuhan. Ari dari ang kamayuhan. Sa amon atubangan ni Papa nga mga maayo ini nga mga tinuga na. Ari kami sa Bacolod City Government Center karon ni gabi kay ti ari gidi ang kalingawan ni Papa. May sa government center may event. White event, galing kay Tika Balokak namin sa hangin, mabugnaw nga hangin, ang apon mabatsagan. Namin sa hangin, dari ka, Dyan tao galagaw? Ha? Amo ni oras pa na tao galagaw sa... May harap pa? Ha? May harap pa, may galagaw, may isa pa sila ka oras, kuno lapit na lang isa ka oras, ilang ang ginawlata. Damo pa? Damo pa, may nagalagaw, kay may nagabaligya pa dari mga balot, money, no? Ang galagaw, sila mani. Ang galagaw ga face mask? Ati aragin, no? Gasoksok yung face mask. Pero iban nga nagapurupong ko, kalagakaon-kaon. Hindi ka nagimang guro magsoksok yung facial, manuras ang kagabiho na. Ay, daw wala. Gid man, kikir ba? Nangin na sila. Kaya jogging, bra? Face mask doon mo daya, siguro, sila mag-face shield, kung mag-jogging, sila kang bisan pag-gabi, nagidman eh. Kung most likely, ang nagalagaw, kung gabi, kung naman ni oras, may nagalagaw, pagidman, face mask na naman, nag-face shield eh. Yes, ay na, nang kalabanan, yun. Importante, may protection, may face mask, yun sila. Oo, no, kahit may nagabantay, may nagalibot, kasi may gasaway man. Pero may aragin sa example, di ko na pulupongko na, magpulopo na hunay na, magkinao na. Hindi ko na ma-control, no? Oo, amo na nagaling. Kaya tigawan, no? Amo ni oras? Ha? Amo ni oras, guro, ang social distance, doon, hindi man mo, guro na patuman. Sa katigid dulo mga daan, hindi mo makita kung nagatipon-tipon, ni kadawati ang nagabantay, kisa hindi man niya malibutan lang sa mga areas. Pero meron, hindi na makatuan nila, masabayan nila, kaya hindi ta na nagasunod sa kituwagang social distancing, magtripon-tipon sila, no? Actually, tikalabanan, hindi man naga-inistoryahanay, lapitanay, no, kung noon tayo karon nga mga ginapang istoryahan. Di kami ari din lalaki, nagalibot-libot sa nagapang puno masahe pag ito gani. Yeah? Gamo pang massage sa maroon na kat mapamasahe ka. Bulag na? Hindi sa bulag. Do therapist gito yung lalaki. May mga bit-bit sa nga gamit. Ginapang pakintol ya lagi. Di bang libot sa may NCC. Kung may nagatulog tambay. Balanyos na, ginabit-bit ya? May bangko sa nga dala, may gamit sa nga na temperature check. Kamo na kagabalanyos guro eh. Balanyos, may balanyos sa. Pila bayad? 200. Gapanukot gisa 200? Gapanukot kino therapist gisa action na rek. Okay. Tapos sa mga nagaling, tikon sino lang magpapaan nyo dra. Ha? Lisensyado? I don't know kung lisensyado, pero ini nga lalaki, doon nakita ko na nisa sa pila ka mga skilahan, gakadto na kami mga event sa mga skilahan lang open, gakadto gini siya, and then gapang masahe, gin manasado, hindi mo gitsay pareho sa mga bulag, gapang massage. Pero ini siya guro do therapist, gin man siya nga lisensyado, may uniform sa gani, nakasuksok sa kaina to, uniform niya siya rek, nga do gapang massage gin sa bala. Okay. Oo, kahit damo ka di may madakpan mo, damo ka di may makitaan. Pero may harap pag inman ka pamasahe siya?
Meron. Okay, naligto sa nga to kami sa may piyak. Dali na kami sa may tubang sa call center. Nag-standby. Pero kaina, sa dito kami sa may lapit sa may gasolinahan sa entrance gate. Damo to yung nag-raya. Kaina, nag-pulo pamasahe si Action Ereka. Siguro ibang ganaanad na or nasaya na nila nga kung gabi may ari kita nagpulo pamasahe Action Ereka. Mayo man importante may nagpa-massage, no? Kinay ni Major Rivera da, kalabay-labay man da? Kay may naka-on standby, kinadi nga police, may post, so nandito sila kabay. May post bala, do may police post, nga tambayan ka mga police Action Ereka. The outpost? The outpost nila. May naka-on standby, kinadi nga mga kapolisan, no? Okay. Nga kung gabi, ari-dari nag-tulo-tinir-tinir. Damo, man din nag-libot-libot, pero dari mismo sa may grounds ng NGC, English po na lang dari ang nag-standby, may pila ka mga bakante na ganyan mapulungkuan, dutay na lang ang may mga available. Ay baga tao, pagwa ko sa patrol, kinagwa ko, nagsuksok sila face mask, abi ko nila mang dakop. Pero wala, basta huya, mas dapat sige na video, may ba sige video mga aksyonaryo, kung may video one with face mask, Gani. Okay, tingala ko man kinig patokar man nagresopad ko. Pero ibandri nag-sulatan by pula pa unay-unay, no? Pungko. So ano ito ka, Sabado, may mga baligya para di mga pambata, balalampangan ka mga bata. Lalo para di mga baligya, ibandri nagpili-picnic sang January 1. Ibandri nga nagpicnic pero subong, masyado may puro picnic Action Erek. Kaya even din yung high strip saradong iban nga mga store. Ang bukas lang 3 bilog. Di, the rest yung mga balalagyan sa mga high strip, sarado. Wala may nagabukas o wala may nagabaligya abi, no? Pero kung diri ka sa tubang sang call center, may nag-ari diri ka baligya man nagabaligya dari balot, may popcorn, amo gini lang uso basta gabi nagani damo gini ang nailig magkaon Action Erek, no? May bakal pa? May bakal? Mayara pa. Mga mayo ganing bakal mo naguro nga namin kaya pwesto ni Papang dio. Kaya kamayo sa mga nagabakal di nga daan karon gabi naganaan ka gini duga kaon ka gini maning nga totoo nemo namang tada na Action Erek kayo na blog-libot kami sa police station na karabay ko sa may isa ka police station dari sa may Bacolod binanta ko na blatter paglanta ko sa blatter Action Erek may naka-blatter nga dapat guro mo ginigbantayan man sa mga kalanaan lang mga restaurant kaya may isa ka lalaki sulod sa restaurant Action Erek o kung ginatawag din nila nga fast food chain Action lalaki 40 anyos naman siya ang isa ka lalaki ilan ni customer ako din dito sa blatter report ang magiging dapat tandaan sa iban mayroon kami CCTV sila yung sa sulod sa nila kalanaan din-review nilang CCTV camera kaya nagreklamo ang isa ka lalaki ang lalaki nagakaon sa sulod sa ilang restaurant about sila ngayon ara ng iyang handa ara ng iyang gin-order abi dugay-dugay actually sa mga gabi na may mga 9:35 na sa gabi bala may nagsulod nga isa ka babae di ang gordya mangguro isang kalanaan di pa sulod yung malakitido wala lamang guro siya kaya biya customer ni na ma-order ni wala ba ako nagpagsulod sa babae nagpalapit so sa wala yung magigito talaga nagpalapit nagbabay sa kilid sa lalaki Action Erek ang basang gwardiya, nagtulok naman ko ng babae sa counter. Wala ba lang ako gulpi nga nilampos yung lalaki. Pakdol yung lalaki. Yun na yan, lampusan niya? Di pakdol ako ng lalaki. Anong yung pakdol ya? Ang kamot yun pinakdol sa ulo. Lulingog sa tamparos? O doon ang paros ko, no? Ganami ko na kung kaon, kung laki daw lang ako sa laki, may nagpalapit ng babae. Tamparos, so yung lalaki, Dasido ko ng laki mong, pati ko nung ginakaon niya, di karadagdag. Ang babae, nagwa man ito amat-amat, ay katapusan, may problema, galis pa ng saro. May tuod ka? Hindi ka nobya? Hindi ka nobya, hindi mo customer. Pero hindi mo ba lang, medyo may diferensya?
Hindi mo ko naman alam medyo diferensya kahit ito tadlong mo ko na abis magusang gwardiya bla. Bayo yan, di man gurisnay? Hindi mo ko gubaon niya bayo. Gili lagtok. Ay, lagtok. Anong reaksyon ng lalaki? Wala yung pagkaon, kasi pinagtarabog ko naman pagkaon, wala yung tansa mo. Kaluoy ang gani ay guro. Tapos tandaan sa iban. No, kaya hindi mo gagaling kisabi, paktan mo kung may problema sa konsaro no kung wala. Kaya tiade mo customer. Kaya mo lang dito ko rin medyo makaluloy, kaya karami isang porok-oro kaon sa lalaki. Pinalapitan sa balay ako no kagpakdolon solo. Doon na naman akong dogin hammer yan. Pagbakdo. Ang dati mo kaluloy mo itong lalaki. Na may lang kayo after ito, ginto blatter naman nilagyan pa record lang nila para may ara sila report action direct nga mo na nakabo dito man mo sa may restaurant. Abo mo pa record na tingala kami galing na report nila. Pagbasa ko na sa blatter report. Mo kasi pati kali may mga problema sa mesaron yung kalusot man kang kaisa kag di mapaktan kang nara kung ikaw gwardiya kag lo kung sa hindi parang isa ti kami ba guro ang pamisti do okay lang ti wala gidi pero ti wala na ulikis depende man mo ang babae ko na ba pagwaya golpe naman ko na magwa daw so wala lang bala ka may lakat lang ati wait and try naskura niya gito pakdo wala na gito pakdo sa kamot lang hindi baratiya kaya kiti wala na siguro ako siguro nagsalig ang gwardiya kaya mo sa bitbit nga iban mong bisan guro na ng mga gamit kaya mo sa bitbit gamit nga iban tigin pasugtan nyo mo ng guro nga magkagwa actually kaya ti ang mga okay maniguro wala maniguro problema pasadlog pero ba may mga laki wala mo nag-react wala mo nag-react laki nasak guro laki ako makibot ka nga kasunod sa restaurant pinakdo kada guro ti para masama sa laki kaya nga doon imahe pabinsaron na gani man wala ginpawalaan yun naman lang guro muna ang mga eksena sa sulod sa mga kalanaan nga hindi ka maglao mga matabo mo ako may restaurant masudlan ka pa sa mga amo sina alam ko rin ka dito sa may NGC iban nga nagabaligya balot nagabaligya mane amat-amat na nga lakat no tiki jutay na gid man lang matamat na nga nagajutay ang tao diri nga naga-tiner naga-sulusan by kanabalan sila diri ga masugat abi sila nga mga himata nga nagatrabaho sa mga call center no iban sila diri of course lagi sa pamilya naga-standby pero yung tanan damo pa ang suga biway Manila ginapatay diri actually direct and then ang fountain function pa sa Japon nami pa nga lugar nga pulo parkingan kag standbyan sa iba nagapulo pa picture na kay basta mo senyoras mayo ginano pero pagpatakalas just ang gabi ginapatay na nila actually ang design bala sa ilang pasada rin sa Bacolod City Government Center why na sang laragway nga pula kag green no gina turn off do pareho guro sa Landumon Tower pagpatak sang alas 10 ang gabi sarat patay na gid man ang suga naway na nila ginapasiga pa kay te ilagor pati ilalagor nga technique no para at least wala bala traction hindi magtunnel ang taho na malakat lang sila after o kung makita nila nga wala na sang suga action direct no anyway samo na ang pinaka-coordinator nga sitwasyon diri sa Japon sa may Bacolod City Government Center karon ka gabi mga ka-aksyon paglambi yung sa Bacolod tawhay daw naman nasado sa may insidente wala man sa mga aksidente nga nagaluntad sa palibot sa sulad sa Bacolod karon gidamang adlaw mga ka-aksyon pero tiyan mo na medyo motor traffic na mabasagan naging pulting traffic sa hapon libot kami sa may Lacson halin kami di sa may Burgos pakadto sa Rizal labot sa Gonzaga San Sebastian labot connection sa may Hernais to paliko kami pa Rosario aperting traffic sa Bacolod mabasagan mo naging nagbalik iraan nagbinalik from halin sa may Bakasyon and then tisubong adlaw nagbalik sila no. Anyway, timan gabi lang kay Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group nagabakot siya nga subong gabi taliwat ang iyang reminder kay tudo na tabo tudo sa Don Salvador Benedicto ato ng rider talk sorry kami bitbit nga placard uno ang balik sa Mariano
ang mga motorcycle club, may mayo giniyang tinutuyo, kay ban gini nag-outreach ni sila, correct. no? Ikaduha do nagabuhi-buhi ni sila sang turismo, pag ekonomiya, kay kundi sila magkadto nga lugar, may chance gini makabakal-bakal gid sila sa mga produkto, makapulo pangapi-ngapi, no? Iban gani naga-standby sa mga cafe, sa mga kalanan, naga-meeting, kagiban pa. Tido part ba isang ila action erect nga mabulig dira nga maayo manabi sa palibot kay may ara sila programa or kausang ila. Pero nga bala din si Mariano ang hindi ran mian kay iban ginalaktan plus ang tinunto nga kakaapektuhan ang hindi lang ila organisasyon pero bisan iban pa kay bala si Mariano ang matabo sina once ginpagyan ang isa ka banwa hinali magpasar ordinansang banwa nga idumili da sila kundi disgrasya imbes ka maka-enjoy sila direct or iban pag ibig banwa basta mapilitan man nga i-regulate sila at hindi na nila ba ma-experience kag ma-exercise kung anong gusto na nila nga matabo kaya regulated na sila. Pero supong ko na nakita niya, mag-riding, kung magano na, mag-ride na ginatawag nila, iban, di ko imbes bilang mapakita o papabalo nga ga-ride sila, pinalumbaan na sa dalan, bala? Ay, hindi mayo. Amo nang hindi mayo, bali Sir Mariano, kaya dapat ko niya, kung mag-ride ta niya, dupuhay, dungan, abi, parehong speed. Alam lang akong organisasyon sila, dapat pakita nila nga modelo sila para di makaengganyo sila sa iban. Kalaway, managkaroon nila pinang-indis, nagkaroon kag pinadayaw, dos dalan, kag, alam mo, makaengganyo ka muna sa iban, di ba nagurusakto nga pag engganyo sa ilang nga mag-upol sila mga grupo, action direct. Yan, bali Sir Mariano, disiplina, ganyan kinanglanon sa iban ng mga pasaway nga mga riders. Kaya kundi pag disiplinahon, na limapektuhan ang iban, damo pagidmalitan, plus ang inalikawan rin nila, aksidentes, dalan kaya mga bayade, kung mag-amuma lang sini, at yung operation pa kada weekend sa mga ginakatuan ng mga lugar. No, kay para buligan ang mga banwa kag syudad, kaya ang baladi convention niya doon, Salvador, La Castellana, Kabangkalan, amo giri ko ng medyo mga areas nga karamo ginagatipon-tipon nga mga motorcycle club section Eric, especially kung weekend. Kaya pinaming lugar mo, mabalubugnaw, damo ka daan kapihan, damo kalanan, no, pwede to rumbuhan to nila dito. Wala ka kayang doon sa Salvador, bukas para sa ila. La Castellana, bukas man para sa ila. Kabangkalan, bukas man para sa ila. Pero mula na balik sa Mariano, dapat hindi pagkabusuhon, kaya hindi paglaktan sang hindi amo o kung ginatawag ito ginatinunto bla kahit ito hindi na na-insakto action na reka makahalit hindi lang sa pero sa kanwa pagidman mismo. Si Police Captain Roberto Mariano. Doon po sa mga motorcycles na madalas po yung i-complete yung pong mga pinupuntahan ng mga motorcycle clubs. Especially siguro sa Rio during Sunday or Saturday na nag-ride sila. Actually siya kung ipag-coordinate tayo sa mga LTU kasi meron naman sila mga meron silang mga traffic ordinance sa mga LTU and meron din po sila mga panikit. So, sasamahan po namin sila just in case na gusto po nilang makipag-coordinate sa atin o sa kami makipag-coordinate sa kanila para po masolusyonan po natin yung problema po sa mga sa lugar nila. Opo. Magagawa po natin yan sir within the LGU sa coordination po natin sa kanila and kung sila din gusto rin nila pwede po natin madisiplina yung mga motorcycle na gumagawa po ng mga ganyan. Oo. Kasi delikado rin yan sir yung mga nag-exhibition na yan baka makatamay pa sila sa ibang mga motorista. Pwede naman nilang gawin yan sa mga private roads or kung saan man merong mga racetrack. So, hindi po pwede yan sa mga national highways. Okay. Pero sir, kayo naman po ay bukas at saka or open dito po sa mga activity na ganito sir, no? Yung HPG. Yes sir, yes sir. Actually sir, ini-encourage nga natin yung mga motorcycle clubs na kung pwede i-observe natin yung discipline pag sa pagmumotor. Okay naman sir yung pag nagmumotor tayo para sa leisure, para sa mga ganyang mga pamamasyal natin na nakamotor tayo. Pero siguro gawin natin na may disiplina tayo sa pagmumotor. Oo. Posible kaya yun sir na kapag itong HPG po, being the authority po, pwede po kayang magtipon lahat ng mga clubs sir, no? At saka bigyan nyo po ulit ng orientation. Possible po ba yun sir? Yes sir, actually sir, mas maganda nga yan. Ngayon,
rin ng mga motorcycle clubs na to na nagpapahilig po sa ang 84136. Agsagabat yan si Police Captain Roberto Mariano, amo ng iyang panindugan, may angot suning na pinakaulingan trending or nag-viral abe sa may social media. So hopefully, tandaan sa itong mga riders, kaya di para enjoy pagit sila, kag safe pagit sila. Karoon nga gabi karami sa panyempo, so palibot sang syudad, medyo paang lang galing, mula na medyo pang panahon, pero hopefully, ang ato lang ayo, hindi naman mag-ulan, maluoy ka mo, kapamo ng bas ibang kay nato, ang bala nakita ko downtown, Sir John, kaya malalang tanong, hindi lang mag-ulan, maluoy, makamo kaya, mga negosyo, kung naaga galamot yak, iba sibla magpagkaaga, bla, galutaw-lutaw kami dahil sa may tubig at hopefully hindi na magulan. Okay, lately, permi ko na aga, nag-bunok ang ulan pero nag-hulaw lang yun masadayon, no? Pero basta hindi na magsige-sige kaya para wala sang baha. Kaya kung may baha, disgrasya get, ha? Mga ka-aksyon, bantayan ang pinakamaksyon balik tipon sang patrol samtang kita sa gapon padahit kinagalabiyo sa pinakamadalanon sa palibot man sa surad sang Bacolod. Sa total mga ka-aksyon, tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawa sa mga paguyang o kung pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga ko sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan si Masinag Observation Report live gika sa Patrol 2. Balikan talaga sa Aksyon John Diaz sa Dugang niya sili nga ma-aksyon balita sa final report. Balik ka palagad sa aton sili nga Patrol 2. May kabidira sa kay Merly Videras sa Talisay, kay Inday Blasa, kay Sir Maki Kayong da. May kabidira si mo Sir Maki Kayong. Pag sa bilog mo dira ang pamilya, si Vanessa Mayo, aragali sa Minnesota, ho. Kamonitor sa aton sila ni Lily King. Kay Manjo Arnejo da. Tamiyo lang si Dan de los Santos. Ayun gabi ko no. Sa kay Tuto TJ Vergara Yancha. Para sila gali sa Quezon City, no? Nagabi dala kay Tuto TJ Vergara Yancha sa Quezon City, kag saya sila bilog nga pamilya. Sa kay Sir RJ Javier, kinatamiyo lang pamilya si Longga kag Magalona dira sa area sang Kabug. Sa kay Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening. Sa kay Inday Rona Trava Rihida, kinatamiyo lang si Miss Marilyn Abarti sa La Castellana, si Baby Yuki. Saot si Baby Yuki ga uyat kuno radyo. Siling ni Inday Rona Trava Rihida. Salamat gid. Ang observation report ni Action John Diaz giladulong sa kalawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini sa pag-normal sang pamulanon sa aton sining mga kababaihan, no? Kung abnormal ang pamulanon sa
aton sini nga mga kababaihan, para ginisinyo, tumarka mo adlaw-adlaw, Santon Plus Herbal Capsule. Naga-improve ini sa aton nga digestive system. Naga-prevent kamakon kita sang diabetes. Nagabulik actually pasanag sang aton mata. Naga-prevent sang eye disorder katulad sang katarak. Pila lamang ini sa mga benepisyo nga imo makuha kung nagatumar ikaw adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule mabakal sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang report ba ni Action John Diaz? Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang report man ni Action John Diaz, ginadulong man siya sa kalaman sa Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, nagabalansi sa sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa aton sinibalatian? Sobra nga kalamay, kolesterol, sobra nga uric acid, asin, sobra nga tambok, creatinine, sobra nga acid, constipation, kang iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, produkto ini sa Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang Food and Drugs Administration. More information, ikayong lawas, dala sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka maka-text, ka-call, sa ilang cellphone number 0910-126-4595. Pagitaon lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, sarang man mabakal sa pharmacy. Sagay City, 978 Pharmacy. Cadiz City, 978 Pharmacy. Pwede ka man nila kabakal sa Our Lady of Pilar Drugstore. Kag St. Veronica Drugstore sa Cadiz City. Sa Victorias, ara dira sa Botica St. Roch. So ano pang ginahulat mo? Tumar na adlaw-adlaw Evergreen Herbal Capsule ang katimbang ninyo sa inyo ikayong lawas. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Paring keno sa kay dira sa Tokyo, Japan, may gabigid sa kay Boyet Gabrido dira mayong gabilang. Action ni Rick nag-viral sa DSB ang pakighilawas Baylo Bugas. Hindi to taga Don Salvador kay edukado na daya ang mga pumuluyo. Gani man. Siling ni George Rodelin Gabanto. Good evening, Sir Eric. Liog ko bi great apo si Bri sa Granada. Alin kay Lenneth Kompanya. Namin sa pilido, no? Kompanya. Jocelyn Libuon dispuho da, may gabigid. Happy birthday sa akong mangod, Rapi Libuon. Buwas ngadlaw. Alin kay Jocelyn Libuon dispuho. Sa kay Romulo Batang, may gabi dira sa imo, sir. Carlos Hipoliano Jr. Kag Marisol Ticao. Rain Rio. Bad Silvano Kaingkoy, may gabi dira sa imo. So kayo Eric Sumpay, may gabigid. Pamatis ito kayo Eric Sumpay. Sa kay John Esquera, may gabi. Jesse Sapio,
Mga sapyo pamilya dira sa Pontevedra ginatamyawi lang wa. Imos Cavite ara si Martin Aliling wa. Happy Three Kings great lang pamilya Hirona sa maaw halin kay Gina Hirona Fernandez. Summer may gabigid kay Rancy Bangkilio. Unang report live gikan sa Northern Negros. Naka-standby sa line number 2 si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, advance Happy Three Kings. Yes, Action Erex Advance sa Happy Trekking sa aton sininga pag dulong naman sa mga balita Action Erex. Wow. Dumaga palaid-laid ka naman may mga may mga estilo nga kuan na siya. Nga no. Nga may mga estilo naman na siya nga diskarte gamay kabila ko. Wara ka naman. Way ka pa maumpawan now? Ha? Way ka pa maumpawan? Yan. Law ang isok-sok tabag. Ito. Mga original pa. Wow. So, swerte. Tungod siyang pagka-tiba-tiba naton sa Christmas. Wow! May 3 cakes pa man ha? May 3 cakes pa man So, sa pila ka mga balita sa Eric sa aton sila nga pag-tutok man sa mga balita na binigyan silang balita sa may siyudad sa Sagay. Una na aton nga interview ito bala sa suspect nga stepfather atong palagyo matapos nga siya mismo ang nagtudlo nga iya sini nga manak suno sa iya nag-suicide. Kaya ang nasapuan sa itong tinarikdan nga pitsa uno pasado la 5 takna sang hapon sige lagi ni pangita. Kada kita sa may kamuti kahuyan sa buksang sapa ang mga bata kaga ang manak nga ukon ang ining bata ka 14 anyos. Samtang ang iya naman siniya nga stepfather, 40 anyos sa edad nga ginkilala sa kay Elias Grancico Kahulyan, residente sa Purok Manara sa Barangay Poy sa siyudad sa Sagay. Sunod sa report kiti inisya ang suspect. Una, nag-report nga siya nga suicide na tabo. Kaga naghikog, nakita ang naghikog ang iya sining nga manak. Pero pagkanto dito, nagapaon malang ato. Nagakulog, intact pa man ang bayo. Ang mga prapton sini, pero kadamo sa lagob. Labi na ang lagob sa iya sining nga liog na sarihin na. Aki sa tisi, pero ang kahoy nga ato dito siya tupad, kahoy nga ginanay na nga kunin mo ganihang buyan, mapuksi na mga ganito. So, hindi magpati ang pamilya mismo nga may suicide. Amo man ang kapulisan, pinagi kay Police Major Albert C. na sakay sila sa sining payag sang suspitsado una sining stepfather nga naghikog. Pero tungod nga nadula ini ang ginpagwa nga balita nga daw kumbinsido ang pulis nga naghikog, pero actually patigay sa continuous task force operation at kapulisan nagsuway kagabi mga pasado las 10 sa takna nadakpan ini ang stepfather dito sa na lang pliti palangit dito sa may sitio Manara. Bukid na to kayo aksionereka. Mga gabi na sang makuha dito sa kapulisan, nakakas pa ang guma sang weapon nga jeep o weapon nga salakyan ni Kapitan J.R. Cobrado. Ay gali. Nakakaskid transfer na lang sila sa isa naman kasalakyan nga kanter sa ubos-ubos na yun, no? Nadala ini pasado las 10 kagabi kagaton man nga gitutukan. Sa una nga interview ka portion sa aton pangayo sa pag-interview sini kay Elias Grancico nga mong stepfather, ugot nga din paniniwala niya ang amo nga krimen. Kasi sunod sa iya nga maluoy man siya kuno sining bata. Sila niya mo ang nagalaba ka atipan man sa iba niya nga mga
manginanglan samtang nagatrabaho man din siya Action Erek sa iya sining pagpayag sa porsyon sa iya pagpayag sa pagluoy man sina kay gaobra ko sir siya man nagakipan sa laban na kumbayo o katimbla man na gabulos-bulos kami bakiro sina maluoy ka man mo kung siya o sa pa may asawang ang iya sina ilang amo man ako mo asawa. Pero anak ko lang ginanasay mo kasi para sa ibig siya kasama nakakita sa mga pukato nga dito ka kamuta dito mo sa parang bata ikaw mo dahil makasugig nga ara ang bata na ibig siya na kasi kung karoon ko lang ginabutig mo ginasagda na gawin butig ikaw magawa mo ako ng kamaturan mo. Salamat gani ko sir nga mubuwa gid ang insakto gid ana nga ug sa Pinoy na. Salamatan ko na. Ug sa gid mubuwa na ug sa Pinoy na kay totoo sir wali ko maluoy gani ko sila mga aking no sir. Kapila ko na akigan kay hindi ko pati ko na ko ala naman ang kastigo na dili gid mo hang kabuli ng ano go. Niya bawal lang po mga kastigo pa. So, amo na ang pagpayag niya Action Erek sa una sila niya nga pagpayag kagabi sa magabot pasado las 10 sa katon siya nga ginkuhaan sa interview. Okay. Pero sedikit lamang nga hapon, may isa ka development tapos nga nagpatingin sa nga ikadua nga interrogasyon ang kapulisan kay kagabi daw medyo naka-kwanto siya nakainom-inom bala. Oo. Pero pagkaaga na kagining hapon may ara kita nakuha nga voice clip sa pag-istorya sa iya sa katapos sa investigation section. May twist bilang yung statement niya. Nag-twist. Nag-twist. Ginako niya na kagisaysay tanan-tanan. Ang sinigili mo, ginako niya nga nakasuyop siya sang marijuana sang iya nahimo ang among krimen. Ay? So, ginako niya man nga gin-rape niya. Ako niya nga ginhigta niya sa PC sa liog. Tub-tub nga ini ang mapatay Action Erek. Pagwaon abing hikog. Pagwaon niya abing hikog. Bakatunto. So, kagsuno sa iya gin nga rape. O galing kasi daw mulayan siya, no? Gapalak man ang bata mo to nga silinga ganin niya kung may mga binangon pa kundala. May padig siya kuno dala niya base kon temprano pa kuno patay niya na. Sus. Pero sa iya nga pagpayag mo to okay kay man gin ko lang naton sa gin record lang naton ang pag conversation nila sa investigation section kagin ko lang naton sa mga masilan gin bala nga mga voice clip ba. Agot nga ang ato lang din nga makuha ang yaman kini nga pagpayag Action Erek yari ang ila sini nga interrogasyon. Jer? Dok. Oo, deligid. Tapo anyway, amo na ang imo latest development ini hapon nga ginako ang krimen. Ginako niya ang krimen, isa niya na ginimo niya sa bata, nagyay din nga opdan, kahit naglisensya ini nga magpamuson bla, kay nadang lugar gali daw kumo kay Action Erek. Now, dira sila yung porsyon, abi nagapalayo-layo, kag dira biga pautwas. So, tungkol sila, sunod naman to, pag sunod niya dito, dalay man ang karabaw niya, pagkatapos dito yung ginimo ang among krimen. Pero kay nagapalak ang bata, so may ara nga PC, nga dalaman siya kasi, ang karabaw may PC man, at ginawa ito ang mga kwan lang, mga hindi magiging malaba, pagkatapos ginigot, pagkatapos nga na kanya nga napatay ng bata, nagdalagan siya balik sa pamilya kapag sila nga ang bata nakita niya nga naghikog. So, muto nga sa pag-imbestigar sa pulis na hindi gidya maayo
ang ilang nakitabi nga sila nga kumbinsido sa sina nga mga aligasyon na risway nga ang policeman action ereka nagpatigayon man sa gila sinigilayon nga continuous nga pursuit operation. So dako ini nga breakthrough sa kaso kasunod pa sa kay Police Major Albert C. sa aton sila nga interview. Nang kasubong may mga development no sa kaso kay naibaluan na naton ang matuntuod nga natabo hopefully ang aring ebidensya sa aton ano naton ma-convert naton sa kaso no, solid nga kaso against sa aton nga suspetsado. So sa subong may ginano kita diri no, may ginauyatan kita nga dugang nga ebidensya against suspect naton kag sinambal ko pangita pagigira sang dugang nga ebidensya agon pabakod ng aton kaso. Pasaka sa madali nga panahon. So kaso ini nga rape with homicide nga pasaka probably buwas gid nga adlaw. Action ereka gini siya nga kaso is file in inquest proceeding. So with this gina-congratulate ginato ng kapulisan sa may syudad sa Sagay sa pagpumuro sa aton sini nga matik chief of police kag amigo man aton mismo nga sa diin ang ila sini nga effort grabe perti ka risgo katama action erek sang lugar ila sini gikantuan dito agod nga makuha lang ini si Elias Grancico nga mo ang ginatudlo nga mo ang suspect kag responsable sa paghimulos kag ginako niya naman pero sa inaway na tutukahulat sa abogado kay gintawgan anay sang pau kay para nga ang extrajudicial confession mangin isa ka masilig naton bala nga legal or masilig naton nga mangin isa ka official gid nga extra confession sa tubang mismo sang isa ka independente nga abogado amo ning aton nga pau kamo tikang ni Police Major Albert C. Kinako sini nga nakagamit siya sang illegal nga droga o kung naka-marijuana siya the time kag nahimo niya ang amo nga krimen tungod kay nagapalak ang bata kag bato sa iya sang iya kini nga ginhimo kay nakita to may ara dugo sa bayo sa bata kag may nagbagtik nga daw porma sang similya bala sa isa ka lalaki nga nagmala among nakita dito pero ginaulat pa man sa kapulisan action erek nga kuha gid ang official result sa medical legal officer agod nga ila dayon nga mapasaka ang kaso. So hustisya ini para sa bata kag sa pamilya mismo sining bata nga 14 anyos nga ginimuslan sa giya sining stepfather kag dila ginimuslan kundi nga ginpatay pa kag karlumal-dumal nga pagpatay action erecta. Sa katapusan naton nga balita atong natabo nga kagabi bala nga report man nga isa ka stabbing incident action Eric ang 66 anyos nga biktima ang ginhalinan lang gid gali sini sa ila ginhalinan lang gid nila amo action Eric ang iti pag-itinay bangod kay mga hubog na samtang yara sa isa ka ilibnan. Alas 9:30 natabo ang among insidente sa din ang biktima mo si Ramon Castro kag sa pahayag sa iya sini nga utod nga si Araceli Tapil Castro 60 anyos nga mga suspect nga transpat sa karon ining duha ka ginaligar nga Sanday Generoso Borneo 45 anyos kag ang isa pagid ka ginatudlo diri nga amo man ang nagbuno kana kagwat sa madamo nga mga pilas ang biktima ini si Rinaldo Aguirre 47 anyos residente tanan ini sila sa Purkawayan sa Barangay Luna kag amo man ang karon posible pagpaila na sa kaso sa pag-coordinate man sa pamilya diri sa may Cadiz City PNP Action Ereka. So para mo ni madulong taga report balita kag mga informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon!
Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon Radio. Gote ba there yabit sa pila ka mga development updates sa mga crime story dito sa Sagay, Cadiz. Congratulations sa mga kapulisan for job well done nga nasulbar ang amuning mga sahi sang kaso makasilig. When we come back, balik ka report ni Aksyon Principal Villamor pagkatapos lahat sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. This portion is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Santon Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na ko sang fatty liver. Dugang pa sang mataas ng kolesterol. Ang pilawan ko, tumara ang Santon Plus Gold. Luka beses kada adlaw. Sa isa ka bulan, nag-ayon na ang akong sinigang fatty liver. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Santon Plus Gold. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamot, testingan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bamong kumaga-bloom. Charm Fabric, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Bayo nga ka-bloom sa kahamot. Charm Fabric, bamong kumaga-bloom. Charm Fabric, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. May TC, ang alkaline na vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa tanan nga infections, ubo, sipon, langkaso, TB, pneumonia, kagiban pa nga mga balatian. Para sa marami kombinasyon, mag-inom sang May TC, kag Santon Plus Herbal Capsule. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS Stone Plus Herbal Capsule. Sila mo, Dag Junior. Kasi sa putuan ko, dalam may inakaw na kislan. Tapos may mga tabuan na guluwa. Napakasok sa kakaton nga kanton. Sa namin, sa masyam po. Salamat sa kanton. Plus ay bulong ako nga din nakasyam. Garantisado Santon Herbal Capsule. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasang banwa, mapunaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na
Ginapamati namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalab na Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa tumulagad ang report na aksyon na Roger Gutig. Ginadulong man sa isa kalawang sa TTX 500 capsule. Ugaliya pagtumar sa TTX 500 capsule. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best. Quezon City, Metro Manila, araman si Chick Rick. Monitor si Eric Rojo Asyado. Alis sa report na si Roger Gutiv sa luwanta sa Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Percival Villamor, line number 2 sa report first. Good evening, Chris Karin. Mayong gabi aksyon Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na night patrol. Ang Bago City Police Station nagkandak kainaya sang operation aksyon na Eric against sang illegal gambling dito sa may Purok Pine Tree, Barangay Tabunan, Bago City aksyon na Eric kaga nag-aresto ini sang 5 ka persona nga sa diin na lunsay nagkaladak sang aton kapulisan. Nga ginapangunahan naman ni Police Major John Jewel Batos-Batosan upod ang aton nga mga alert team sa station kaga nagdakop diri sa 5 ka persona nga gikilala sa kay Ernesto Jimeno Jr. Osorio kag si Bernan Chris Tanaman Jimeno 34 anyos kag kay Renante Delgado Jacinto. Ini nga tatlo aksyon na Eric lunsay pumuluyo sang Purok Pine Tree, Barangay Tabunan. Kagang duwa diri nga persona nga upod sini sang tatlo ngin kilala naman sa kay Bambi Bakuli Mahilom 24 anyos kag pumuluyo sang Purok Medalya Milagrosa, Barangay Sumag, Bacolod City. Kag ang ikalima diri gikilala kay Lionel Pagtulon Padilla, 61 anyos, pumuluyo man sang Purok Paho North, Barangay Talok, Bago City aksyon Eric. Ini ang tatlo aksyon na 5 aksyon Eric nga nadakpan sang aton kapulisan sang Bago City, naaktuhan sang aton kapulisan nga nagahampang iya aksyon Eric sang pagbulang sang manok nga wala permiso sa aton mismong syudad sang Bago kag sa Mayor's Office aksyon Eric. Kag ini sila gindakop sang aton kapulisan 5 kag nagapangatubang sang kaso sang PD 449 sang Republic Act 1602. Kag ini sila karon karon sa custodial facilities sang Bago City aksyon Eric. Kag litod kita diri sa syudad sang Carlota, sumrumataway ang syudad sang Carlota, wala gid man sang mga aksidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras kag padayon man ang aton kapulisan diri sa pag-rubing kag pagalibot diri sa syudad sang La Carlota kag sa pagpahanumdum sa gihapon aksyon na Eric sa pag suksok sang fish mask
sa regarding sa nga COVID-19. Sa gihapon nagalibot kag paibalo gihapon sang health protocol sang aton syudad nga ginpapanaog sa executive order sang aton Mayor Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon sang city sang La Carlota. Amo ini ang nakuha naton nga balita kag information diri sa aton namtangan. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, live report sa syudad sa La Carlota. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor, ginadulo naman siya sa kaluban sa Life Extension Clinic. Gusto niyo naman ang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga medical doctor. Kami dira kay Josel Espolgar, sa kay Ayan Ariv, sa kay Junel Ayurina, kag sa kay Toto Ervin Di Maala Jr. dira sa Pasi, Iloilo. Wow. Junior ni Toto Ervin Di Maala Senior. Si Toto Ervin Di Maala Jr. Musta ka to? Sa kay MG Iligano, hasda may gabigid ha. Kag kay Emma Arquela Kelmstorm sa Sweden. Balik kita sa pagbalik na ton, balik ka report na Action John Diaz, final report sa Patrol 2, pagkatapos ng sa ato reportante, dugang pa nga mga, away na? Okay. Tirik tahon tayo. Tirik tahon tang balita kay natin orasan, do ginalagas tarang. May gabi dala kay Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposa and family. Sa kay Toto John Elmer Obaldo. May gabi kay Kerwin Paul Mondihar Espiso. Kumari ko dara Jennifer Late. Kay June kag Madam Pretty Mahilom. Kag kay Romero Condes. Ara sila naga paurok-urok pa. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa mga report, Ms. Kamak. Arestado aksyon na kay sa wanted persons ang gina-apreheno kanalo din serbe sa mga kapulisan ang warrant of arrest batok sa iya. Inisaan na dakpan kay naginamang aksyon na kung hapon sa area mismo sa Purok Langis, Barangay Barago, Surad sa Bacolod. Inidakpan ang ginkilala kay Rolly Agiling, 40 anyos, kag residente man mismo sa among lugar. Inisa ang nadakpan sa Bigsa o Kunyabi pinaagi sa warrant of arrest na gipapanaog ni Honorable Judge Eduardo Saison, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 54 dahil man mismo sa may syudad sa Bacolod. Ang warrant of arrest ang ginpapanawag sa October 7 sa nga tuig 2000 as naligad nga tuig 2020
may kang tanan sa paglapas sa Section 2G in relation sa Section 3 sa Republic Act 9287 o kung muni ang layi na nakapataas ang penalidad sa mga probisyon sa idalom sa Presidential Decree number 1602 kagiban pagid nga mga purposes. Ini ang may kangtanan sa iyang pagkaimbolbar o kung dakpan niya sa akto nga nag-engage sa illegal nga panahon. Ang suspetsado ang karon bitinado sa custodial facility sa police station number 3 kag natala na pasakaan o kung para sa nagkakayuman nga disposition. Sa dugang pagid nga marita, nagpatigayon sa isa ka gift-giving activity ang katapo sang 32nd CMO Company sang 303rd Infantry Brigade kag 14th CMO Battalion sa area naman sang Sitio Kawilihan, Barangay Sicaba, Syudad sang Cadiz, pinalikdan nga Enero 2. Kapin 150 tanan ka mga indigent beneficiaries ang nakabaton sa mga goods na of course mga gift packs na minod sa 5 kilo nga bugas, may mga tsinelas man, may managkalaig nga mga panapton, may mga alampangan para sa mga kabataan, mga canned goods kag noodles action, Eric. Sa nasing na ini ang gipatigayon sa 32nd Civil Military Operations Company kag 303rd Infantry Brigade nga ginapamunuan ni Captain Kelvin Bayaban, ang commanding officer sa 32nd CMOC. Nagkakaupol madaling 303rd Brigade Action, Eric, sa suporta sa 14th CMO Battalion. Actually, kasi ito magkakasun, pinakamabalita ng tipon sang patrol sa lamang nga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat dyan sa imo sininga report. There you have it. Nakabugusan ng pablagat sa Action Night Patrol Program. Lunes, edisyon, mga Community Temporaryo. Balik ini buwas Martes. Upod kay Loverboy Action Marlon Hinovea. May gabi dira kay Sir Edwin Pineda and family. God bless dira sa New Jersey. Sir Edwin Pineda. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi silang bahanon, magatakop kita temporaryo. Opo diri sa ato nga mapatrol unit reporters in action. Nga nagpangalagay ko ng gabi. Uy, may gabi dira sa kay Renz Carlo Escoliar. Kamu dito sa atong si Sir Renz Carlo Escoliar. Action Roger Gotep, Action Percival Bilemore, of course, Action John Diaz, Action Papariksyon Tama, mga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, New Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup Security Guard, Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard, Company with IT Expert Action JM Biking. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Barico, Back to Back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korban Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman, si Action Eric Magbanwa, magsiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.